Isa na naman kamayong ugto sa tanan kita nga mga housewife sa balay no kinahanglan gid naton nga magpreparar sang aton nga lulutuon para pag-abot sang aton mga anak kag aton asawa may pakaon ta sa ila kag nakahanda ng aton pagkaon sa aton lamesa. Hindi naton hulaton nga pag-abot nila wala sila kaunon kay ginakapoy man na sila sa ila nga trabaho. So nga adlaw no may lulutuon naman kita. Ang aton lulutuon na mo ni siya ang aton nga adobo nga tiil. Ang una-una gid permi naton nga ginahimo no ang aton nga mga kinahanglan gini siya naton nga hugasan. Aton nga limpyuhan ang aton nga ginaluto para mana sa ikaayo naton nga hindi balalantawon nga daw higko nga aton ginaluto. So kinahanglan naton maglimpyo. Ari na ka-prepare ng aton nga tubig nga karon aton ibutang sa aton ginaluto. Kag ang aton kalaha na limpyuhan ta naman ini kag preparado na ini siya. So nagbutang na kita sang aton nga kalaha sa aton nga lutuan kag naglunod na kita sang aton nga mantika kay ma-start na kita sang paggisa sang aton nga ahos, bombay kag aton nga lagba nga katumbal nga nakagulot-gulot na ina siya nga daan kag aton na ina siya nahugasan naman kag amo ni siyang aton nga mga kinanglanon sa aton nga paggisa. Ginlunod na ng aton nga ahos, isunod na naman na ang aton nga bombay kag isunod na naman ang aton nga katumbal. So kinahanglan lang na naton siya nga ilunod sa aton nga kalaha nga init na siya para madali lang siya mag golden brown. Kinahanglan ta ko na mag-discover sa bahi nga pwede naton mahibaluan sa aton kung gina-enjoy naton ang aton butang nga ginahimo. Kinahanglan naton nga hindi lang kita magstay sa isa ka putahe nga aton nabalan, kinahanglan may ara kita nga mga multitasking bala nga ginatawag nga siling hindi lang kita magstay sa isa, kinahanglan nakahibalo man kita sang iba't nga mga mino nga pwede pa naton lutoon. So hindi lang kita nagastay no sa aton nga pagluto sa mga sudan, may ara pa kita sa mga padayon naton nga pagluto, mga dessert, mga kalanon naton sa aton palamahawon. So step by step lamang aton paghimo sinino kay hindi man naton siling matatapan na tanan nga magsigi-sigi to dira sang luto no kinahanglan sa kada adlaw may ara kita mino. So may ara man kita time nga hindi kita makaluto no, so kinahanglan naton mag-prepare naman sang lulutoon. So ari na siya no gimbutang na naton sa aton nga kalaha nga ginggisa ang aton nga ahos kag bombay ang aton nga baboy no. Kinahanglan ni naton ang aton nga baboy gisahon gini siya naton todo kay makita mo ina siya kung nakagisa-gisa todo ang aton nga baboy, makita mo nga nagagwa ang dugo sa aton ginaluto nga baboy kay na da ang mantika sa sulod sang ina niya nga duga bala ginapagwa niya ina kay para maluto na ina siyang aton nga ginagisa dira. So kinahanglan gini siya naton dugayon nga lugayon kag aton gini siya gisahon. Once nga gisa gini naton ang aton nga baboy nga tiil no, kanami na sa sang resulta sang aton nga baboy karon kay na aton gid siya bala naggisa sa aton mantika, sa aton nga ahos, sa aton nga bombay. So kinahanglan ni naton siya i-rest anay no, kinahanglan ni naton siya nga butangan sang aton nga tubig. Depende ina sa tubig nga ibutang naton nga amo na siya ang nagapahumok sa aton nga baboy. Kinahanglan ang aton nga baboy lagaon ini siya naton para maghumok gini siya para mabutang na naton ang aton nga mga panakot. So kinahanglan gid ang aton nga baboy nga humok gid siya nga magkaon ta nga hindi ta bala nga siling nga gakaon ta nga katiga, hindi siling nga magkaon kita nga daw gaumpok sa aton ngipon ang aton nga ginakaon nga baboy kag kung kisano daw medyo daw babulgam siya kag dugay na naton matulon kay ina siya ang aton baboy hindi pa siya luto. So bubuan na naton siya sang tubig para amo na sang serving nga ginabutang naton sa aton nga paglaga. Depende lang ay na siya sa inyo kung ano kadamuon nga bang tubig para siya maghumok. So kinahanglan lamang naton ini siya nga lugayon no, hasta nga butangan gid ini siya naton sang taklob kay para
para dali siya maghumok bala kay laing gid nga kung may tabon ng aton nga kalaha, mapalanopsop man na dito niya ang nagabukal-bukal bala nga tubig nga aton gibutang nga sabaw. So ang aton nga tiil nga baboy dali lang siya maghumok kung gitlob kay wala pala siya ginatawag nga open air nga ano bala nga ang tanan nga moisture dito sang aton nga paglaga ara siya mapalanopsop niya. So aton ni siya nga ginatandog-tandog ang aton nga baboy no kung tansya naton kung medyo humok na siya, kung wala sige yun pa naton gihapon sa aton nga paglaga hasta nga maghumok gid ang aton nga baboy no. Kay kanami na ina siya karon kung medyo humok na siya amo na nga pagtimpla naton sang aton nga mga ingredients nga kinanglanon or mga seasoning na gusto naton ibutang. Matiki kita time para maghulat nga pahumukon tang aton nga tiil nga baboy no. So kinanglan gid ini naton siya nga lagaon gid hasta nga pag tansya naton kapag hikap naton sa aton nga luhag humok na siya, okay na nasa. Nag-add na kita sang aton nga silver swan nga patis, kinahanglan kabalo man kita butang sang aton nga measure no kung ano kadamuon nga patis kag nagbutang man kita sang aton nga nor nga pork kag aton ini gid abrihan gibutang naton sa aton nga kalaha kag dason gisulod naman naton ang aton nga nor seasoning kag ang aton nga magic sarap. Ang nor seasoning no na try ko gid ni siya kag try nyo man ni paggamit kay kanamit sang sabor kag nagahatag gid ni siya kanamiton sa aton nga ginaluto. So na-tested ko na gini nga ang nor seasoning namit gid siya ibutang. So nagbutang gid ako sang aton nga brown sugar for a certain amount lamang, wala naton ginadamo ang aton nga sugar no. So kinanglan medyo gamay lang siya para nga medyo may gamay-gamay nga tamis ang aton nga ginaluto pampadugang ni sa sabor sa aton nga ginaluto. So nagbutang naman kita sang aton nga mga gusto nyo da nga mga ricados or ano da pag gusto ka mo kung ano inyo ibutang dugang sa aton nga adobo no. So ako amo lang na akong ginabutang no, simple lang siya as that no. Kay gusto ko na magkaon manyaga kay ginahulat ko na ni nga sudan, wala pa ako kapanyaga ano na oras kay ginapabukalan ko gini akon nga niluto hasta nga maghumok. Samtang galantaw kita sa aton ginaluto no nga bukal-bukal no do kanamit na ikaon. So kinanglan ginini siya naton nga medyo pamalamalahon tang aton nga adobo. Aton gid ini ginabutangan niya taklob ya kag sige naton kari lantaw kung luto na siya, kung damo pa sa sabaw, kung ano na siya kadamuon ang iyang sabaw or jutay na lang nga sabaw ang nabilin. So ginalugay-lugay gid naton siya kay aton ni siya testingan bala ng ano sa aton luwag ang aton nga baboy kung humok na siya. So medyo damo pa sa sabaw no, aton lamang ginapalapuyot ang aton nga sabaw kag kung daw okay na siya daw medyo malamala na sa aton ni siya karong kuwaon kay ang aton nga adobo ready na ni karon sa aton nga sudan. So ari nang aton nga adobo no, kanamit na siya lang tawon kag daw makakauno nagikita sang aton nga panyaga kag ginahulat lamang naton ang aton nga sudan. So this is it, amo na ni aton nga adobo nga baboy nga tiil. So thank you so much for watching and kabay pa maglantaw kamo sa akon mga videos pag nga i-upload and thank you sa tanan nga mga followers and again amo ni siya ang results ang aton nga adobo nga baboy and thank you for watching. Bye bye.